Suportado sa Department of Education na kan Deped 6 ang paglunsyar sa ila Central Office ng Anti-Child Abuse Helpline. Suno pa sa ahensya dako ini nga bulig agud mahibaluan ang mga nagakinahanglan sang bulig, matap na ang kaso sang child abuse kag mapasangkad ang child protection. Nahibaluan nga nasambit nga helpline ang makatap na man sa mga problema, pagpakahuya kag pagpanakit sa mga biktima. Sa karon nagahulat na lang ang ahensya sang opisyal nga dokumento kag komunikasyon gikan sa ila Central Office agud mapatuman man ini sa rehiyon. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.